Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sa cellphone sa nga 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. O ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, Bacolod. Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takla alas 4 sa hapon, mga kabombo. Antes kita magpadayon sa aton sin pagpamati sa aton matahom nga drama, iyari naman ang aton sini nga awarding time sa aton sini nga daily winner sa 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio Star FM na araw-araw balde-baldeng pa-premyo na may cash pa, over 6 million pesos total prizes. Ara sa ato si Studio B, si Bombo Zaldi Foro II, together with our winner. Without much ado, Bombo Zaldi, come in! Yes, bumudjas mayong hapon. Yari naman kita sa karon diri sa Station 2B para ya sa aton niya pag-award naman sa aton niya mapalaron nga tagdaog sa aton niya 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio Star FM Bombo Jazz. Ang aton nga winner sa subong nga hapon na Bombo Jazz, replacement ini siya bangod yang isa ka nagdaog naton ti wala niya na-claim ang iyang premyo. Si nanay ang aton nga replacement yari na sa aton nga tupad, no? Ang aton nga winner Bombo Jazz, si Ma'am Corazon Cipriano sang FY Manalo Street, Bacolod City. Ang iyaya nga proof of purchase nga gingamit para yang magdaog ang Silver Swan Bombo Jazz. Tigin lawag ni siya kaina sang udto alas 11:88 sang aga, no, Bombo Jazz. Kag ini siya ti mapalaron magadaog sang 500 pesos nga cash. Kasubong man ang balor 650 pesos nga worth sang grocery goods nga nasulod diri sa Baldesang Orocan. Ti pamangkoton nato, no, si Nanay Cipriano, paano mo na nabalaan nga ikaw ang nagdaog sa promo? Nabatian ko sa radyo. Ga pamati kagit sang Pamati ko radyo. drama, kagang balita. Ara ko, pero may radyo sa uluhan ko mo. Timaw ko, dijali Bombo Jazz nga tagpalamati no sang aton niya. Damo na ko nahulog, ay ko na dakpan sang ay na kuha nga akong mangalan karon pa lang. Pero madugay ka na nga nagahulog sa mga promo sa Bombo Damo Radio. na ko nahulog, karon pa lang na kuha ang akong ngalan. Salapat. Tema palaron gid si nanay, no, sa malawig niya nga paghulog-hulog sa mga entries diri sa aton nga mga promo sa Bombo Radio, Bombo Jazz. Ti Makakuha pa ko sang 1 million kung madjakpatan ngalan ko. Tiya mo ginalauman sang kalabanan nga nagahulog. Diri ang grand prize naton nga 1 million pesos, Bombo Jazz, no. Ti mangkoton naton si nanay, anong imo nga apila na ganing imo edad nay? 89.
89 na si Nanay Bombo Aba, Just. tubo lang sa iloy ko, Bombo Zaldi. Ito ako na tao, 99, 89 ako. Kay dadidad sa ilay mo Bombo Just. Gani. Te sa edad mga ina, sino pod mo sa imong mga balay? Kami lang ang tatlo sa anak ko. Ang imong nga anak, among nagatrabaho. Wala na. Ako trabaho sa printing press. Ti sa karon niya nung imong Sa ginakabisihan. balay lang, sa sulod balay ka mamati, isang drama kayo. Oh, te mayo gali Bombo Just no kay syempre sa edad ni nanay, mayo gid man nagpahunay-hunay magpamanupulo pamati sa mga radyo, sa mga drama ti kung hindi ko magsala, isama ni sa maukod mo nga tagpalamati Bombo Just sa mga kahapon lamang si nanay. Te award naton kay nanay no, ang iyang 500 pesos nga cash hindi ta na pagpadugayan pa. Sa unang nga hatag, 100, ikaduwa nga hatag, 200, ikatatlo nga hatag, 300, ikaapat nga hatag, 400, kag sa ikaluhing nga hatag. 500. Yara na sa kamot ni Nanay Corazon Cipriano ang 500 pesos nga cash Bombo Just. Ti ano imo mahambal na sa imo na baton nga 500 pesos. At madamo gid salamat labaw sa tanan sa Dios kag subong man ang Radyo Bombo nga number 1. Ti ang iyong 500 pesos nga cash din mo nagamiton. Ati mabakal naman ko sa ang putos kay ibalik naman dire. Ano yung mga ginahulog na ihaw nga mga proof of purchase diri sa aton nga mga promos? Nang ano ganito din nag Ti Silver's One ang imo gingamit. Gingamit mo gid ni sa pagluto, nay? oo, ginagamit man. Ti ibakal pa na mo ba Just ang dugang pagid nga mga entries ni nanay ang iyaya nga 500 pesos nga cash. Kag magluwas dira syempre na mayara ka pagid sang 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nasulod sa balde sang orokan. Ano na yung hunod sang imo nga mga premyo? Nga sardines, miga, ano ni siya? May ara sang mega tuna, may ara man sang sardines kag may bihon lulutuon gid ni nanay. Ti galuto ka man bihon ay. Ti ang hindi nga ano no? Dugang pa niya mapanyapon karon ni nanay siya nga pagpauli ka upod sang iya nga pamilya. Ti anong mahambal mo nay sa imo na dagan wala labot sa cash may ara ka pa sang grocery goods. Ati madamo gid salamat sa Bombo Radio. Number 1. Ti may ara ka panugyan nay sa iban pagid yung mga tagpalamati naton para magdaog man sila pareha sa imo. Oo gusto man na nila makadaog man sila para sa akon, magpulog man sila sa mga entry para makaagom man sila sa mga premyo di sa Bombo. Sige. Hindi na natin pagpadugayan, no? Kay daw medyo nagadulong-dulong na madamang gid salamat na sa pagpasakop. Kag congratulations kid Basta Radio. Bombo. Basta Radio, Bombo number 1. Ikaw Binay, number 1 ang Bombo Radio. Number 1 ang Bombo Radio. Number 1, Bombo Radio. Congratulations kay Nanay Corazon Cipriano nga nagdaog Bombo Just ang aton nga papremyo sa subong nga hapon diri sa aton nga 1-2 Panalo Part 20 promo Bombo Just. Okay. Sige Bombo Just, gikan diri sa Studio B ni si Bombo Zaldi for the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Zaldi Foro II and congratulations sa kay Nanay Corazon Cipriano. Wow, kaedad lang sa iloy ko, 89 years old, pero she's very sexy Kaya nakasaka pa diri sa second floor sa aton siniiya nga edipisyo, no? Diri sa Bombo Radio kag Star FM, mga kabombo. So sa liwat, congratulations, no? Kag sa aton si mapinalangga ang matag palawati, no? Sining paghan ni Nanay, kung gusto nyo nga magmangin milyonaryo, si Nanay gusto niya gid magmangin millionaire, no? That is why nga iya sining nga gingamit or baton nga 500 pesos sa cash, ibakala pagid sa mga proof of purchase, no? Dugang para sa iya sining nga pagmangin milyonaryo, who knows, no? Wala sang imposible, lunsay imposible na diri sa Bombo Radio sa promo, okay? So wala kita sang ano pagid, no? Hangaton siniiha nga mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, no?
Wala na sa iban pa nga iga-remind sa inyo, for the more entries you send, the more chances of winning. Sa liwat, congratulations! Balik kita sa aton sininga matahom nga drama. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, ako si Dinah, isa ka senior high school student. Diri sa amon, may nakita ako nga guy. Na-crush ako sa iya, bangod nga gwapo siya. Sang primero, crush ko lang siya. Apang sang ulihi, na in love na gid ako sa iya. Sang ulihi pagid, do sa mabuang na ako sa iya. Nagabantay ako sa iya permi. Kundiin siya, ato man ako nagaupod sa iya. Agon mahang pa ninyo ang tanan, suguran ko ang akon pagsaysay. Do sa gaga kabaladay na mo. Crush mo gali siya? Nga wala ka magpakilala sa iya. Nahuya gani ako. Babae ako nga tao, no? Tapos, ako pa yung mangilala sa iya. Basi bala magsiling sa nga chip ako, haw. Ay, day. Kadamo sang paagi, no? Para nga magkilalahay ka mo. Ano nga paagi man? Halimbawa, kung mag-agi gani siya sa atubang sang balay nyo, ihulog mo sang hungod ang imo nga libro. Kag natural nga puluto niya. Kag ihatag sa imo. Kag dason, mapasalamat ka. Kag mangilala na siya dayon sa imo. Kundi kilalahay na kamo nga duha. Kag kun kilalahay na kamo, mahimo ka naman sang paagi agud nga manggin close kamo. Ate, sige Amo inang buhaton ko, em. Kaalam gali sa imo, friend, no?
haw. Nagagwapo na gid siya ya. Mauna ako sa iya. Sa sina, magwa nga nagasunod siya sa akon. Ayabaw. Kabay pa nga manamian siya sa akon paglakat. Karon, ihulog kong akon libro Ay! Oh my gosh! Ang akon libro nahulog! Ay, ala. Ako na lang mapulot si na, miss. Aring libro mo, oh. Thank you, This book, Abi, ka very heavy. Thank you, good mister, ha? Dexter. Dexter ang ngalan ko, miss. Dinah. Dinah ang name ko. Glad to meet you, Dinah. Sige. Mauna na ako sa imo, ha? Bye. Ato na siya. Nagdali-dalig siya sa paglakat. Ay, makailinit, Sa baylo nga kalitan niya ang time nga magkilalahi kami. Nagdali-dali pa siya sa paghalin. Torpe? Ano gid kun may ginadalian siya? Basi kun may nagahulat sa iya Amo gani ina nga nagainit ang ulo ko. Bayaan niya lang ko dayon niya. Sobra pa siya sa nakilala ko Nga bayaan niyang kuniya dayon niya haw. Nga doon sa wala lang. Uti, nga wala siya nagsapak sa imuhaw. Hindi gali siya pareho sa iban nga guy nga nanamian sa imo. Hindi na ko bala pagbasula. Buligi na lang ko nga i-background check siya para sa akon. Total, best friend ko man ikaw. What are best friends for? Day! Pakta! Nakahibalaw na ako kung anong background ni Dexter. Uy, alo dali, sagiri ko. May GF na siya? Yes, 100%. May girlfriend na gali siya. Kag wala ka na pag-asa, no? He? Hindi ka maghambal sang amusin na, no? Sang patapos sa akon, Anong kang klase sang best friend yaman? Ara ka naman. Daw ako pa iyang may sala nga may girlfriend na si Dexter, how? A guy like him, hindi ba dulaan sang girlfriend, no? Ano pa? Ano pang masugid mo sa ako nga pabor? Ha? May girlfriend na siya nga college. Nauna sa iya sang isa ka tuig. Kag-abi mo, Miss Philippines ganing girlfriend niya. Ano? Ang buot mo silingon. Mas matahong pa siya sang sa akon? Yes! Correct, good friend. Amo ina nga wala ka niya ginsapak. Kay man, hindi ka makatupong sa iya nga girlfriend. Ano? Pamatsyag ko bala? Didto ka nagaside sa GF na Dexter? Nag-indi sa akon? Ano ka nga klase sang friend man? Ara ka naman. Ikaw bala? Ginahambal ko lang ang matuod, no? Kag hindi mo man pagkalimtan, nga isa pa kasi mana nga pakanon ko ikaw sang hamburger sa kantin, no? Pero kung mag-amo sina nga, daw nagapabor ka pa sa rival ko, pakanon ko na ikaw sang fishball. Ati kung gusto mo, mag-upod ka sa akon didto. Didto na sila nag-date sa Starlight Cafe. Sige maupod ako.
Nagkasakit man ang buot ko sang nahibalaan ko nga may girlfriend na si Dexter. Apang sige pagihapon ang akon pagpangusisa bahin sa iya. Sa pagpadayon ko pagi. Na, ato si Dexter, ho? Kag ang ara sa atubang niya, amo inang girlfriend niya. Tanawa lang bala sang maayo. Kay katahom sa iya. Kag kanawong pa niya ang contestant naton sang nagligad nga tuig sa Miss Universe. Ah, ato? Wala man to magdaog. Meaning, hindi siya dapat mag-entra dito. Pahuya-huya lang siya naton sa aton nation. Pero mas matahom sa sang sa imo, no? Kundi wala kaging sapak ni Dexter. Ote, anong masiling mo sa iya? Wala pa matapos ang boxing. Gani, my friend, don't say die. Magtanaw ka lang ha, kay palapitan ko siya. Kag ipakita ko sa imo kung saano ko agawon ang atensyon ni Dexter sa iya girlfriend nga ina. Dire ka lang ha? Hoy, Dayna! Uy, hala. Nagpalapit siya matuod sa lamesa ni Dexter, ho? Sa tupad siya nagpungko. O hindi. Doon sa nakulbaan ako sinihaw. Hi, Dexter! Dexter? Kilala mo siya? Daw kilala ko siya. She looks familiar. Din ko gani ikaw na meet, miss? Ako atong nahulugan sang libro nga ginpulot mo para sa akon. Ay, husto na. Ikaw gali ito. Nice to meet you again. Sweetheart, let's go. Okay. Nice meeting you, friend. Pero nagkadali kami. Bye. Hala. Ato na sila. Naghalin sila dayon? Kinbayaan lang nila ako? Hoy, MM. Hindi ka gani magkadlaw, ha? Bisan fishball karon, hindi ka gid makatilaw sa akon. Oh! Ay, Dayna. Ote, ano na lang karon ang plano mo? Mabalos ko sa iya. Ano nga balos? Mahikog ako. O kung hindi gani, basyahan ko sa aksidong girlfriend niya nga ato. What? Nagbuang ka na bala? Ay, Dayna. Wala ka sang rason nga buhaton, ina, no? Una, ini ka niya girlfriend. Kag ato iya, girlfriend niya. Mas nauna sang sa imo. Kag hindi ka maghandong nga maghikog tungod sa laina sa Ginoo. Kag hindi ka man maghandom nga basyahan siya sa aksido tungod crime ina. Kag mapreso kagid. Kag ang buhaton mo lang, maghulat kaya sang lalaki nga para sa imo. Hindi na yung husto yung agawon mo yung may tag-iya na. Nasiling mo lang ina, kay wala kaya sang emotional investment ka na usik sa iya mo. Ano nga emotional investment naman ina iya? Abi mo, kung gabi, hindi ako makatulog sa pamensar sa iya. Ang mga oras nga ginusikan ko sa pagsunod-sunod sa iya. Kag sa akong ginabuhat nga paghimo sang tanan nga paagi, agud nga matulupang danang niya ako.
Kinahanglan, bayaran niya, ina. Ay, Dayna. Wala man niya magsiling si Dexter, no? Nga usikan mo siya sang emotional investment nga ina. Imo na gadgad nga maluyag ka sa iya. Samtang siya iya, wala sang luyag sa imo. Ay wala ka makadumdum sina? Ha? Wala mo na gets? Ay, ano kaya nga klase sang best friend yaman? What are friends for, ha? Ay, ambot sa imo Kung hindi ka kaintsinde, bahala ka da. Drak ka na. Hoy, MM! Magbalik ka diri! Makaon kita burger! It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. Nakamuklat man ako sang ulihi, nga hindi ako maluyag nga madula man sa akon si MM. Kagusto man siya. Wala ako sang rason nga gubon si Dexter kag ang GF niya. Bangod wala gid ako sang rason. Sang ulihi, amat-amat ko na nga nalimtan si Dexter. Kag wala na ako nagabatsyag sang kaakig o kun kaimon sa iya o kun sa GF niya. Subong kami gihapon ni MM ang mag-best friend. Kag malapit na lang kami nga mag-graduate sa senior high school. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tugtog sa liwat, Dear Diary, Dayna. Amuyad to ang matahong nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong!